Kaping 200 ka mga individual nagapabilin sa mga evacuation center sa Bacolod City. Pila ka mga residente ginabantayan sa otoridad matapos nahibaluan nga nagabalik-balik sa lugar kung saan di nagluntad ang landslide kahapon. Yaring balita nga itong gintutukan. Darasang pagkabalaka nga natabunan na sang duta ang ilabalay. Apisar ginadumilian ng palagyo sa evacuation center ang 25 anyos si Cherry Ann Agusiqueron ang kahimtangan sa ilapuluyan sa Purok Roadside, Barangay Alice, Bacolod City. Isa ini sa maging puwersa nga mag-evacuate kahapon matapos na tiphag ang duta sa coastal area sang barangay. Kaya gusto ko mabalan kung ano, wala plastadan, kaya ipabalik ko ni Papa. Kaya ang sinay ko, wala ako iyot doon dapat. Kaya may isa, galing ka natap, wala sa mo na balay. Kaya amo na tunotod, gagapon mo. Di may isa nga balay, galing nga wala natap. Di delikado, kami suba daan. Si Christine, wala man na punggan nga magtiid, agun masiguro nga may balikan pa ini, apisa rin ginlamo na sang duta ang pila nila kahinumtanan. No, nagingagaw ko, pukaw ang akon nga, manghod ka nga akon bata. Pag pukaw ko sila, naghambal, pagkadungay-dugay, nagrumpaag nagit, pahawas namon tanan nga namon nga mga bayo. Lando nagamatamat kami bara pagwa sa kamon gamit, kay tapos naghambal kami nga mapariskyo na lang gid kami. Manok namon mo, lang nga ginahigta na dala sa diphag. So, lang manghod ko, giningagaw ko ang isa ka manok. Pag hingagaw ko sang isa ka mananok lang ang magulang ko gahibi kay base balagulpi lang to siya madusos ka madala to sa sambaha. Ang makaangay na de Christine kag Cherry Ann ang mas nagapakulba sa Balatyagon sa chairman nga si Amy Descalzuta. Hugot na ginmanduan sa Bacolod City RMO ang mga lideres ng purok nga siguraduhon nga wala may magbalik sa landslide area bangod nagapabilin pa nga mabasgog ang ulan humaling kahapon. Kaya wala sila kapaminsar sang ila mga bata bala. Ambot ang sapat nila, ang sapat makita lang na ya. Ang kabuhi sang kabataan ta, hindi tagid pag butang sa lang. Sa report sa CDRMO, may kaping 200 ka individual ang ginatatab karon sa tato ka evacuation center sa Banago, Alihis, kag Kabug. Malapit 70 ka mga pamilya ang nahalitan sang ulan nga dala ni Agaton. Maliwas sa mga taga-Alihis, may ligwa naman ang 12 ka pamilya sa Banago, kag 30 ka magpamilya sa Kabug nga magbalik sa ilang mga puluyan nga ginsulod sang tubig baha kahapon. Apang para sa mga ground personnel sa DepEd Division of Bacolod City nga in charge sa evacuation centers. Mas maayo nga magpabili na lang sa mga eskwelahan bagod padayon pa nga malain ang tiyempo kag may palaabuton pa nga bagyo. Panugyan ko gid sa mga evacuees to stay until bala nga clear na gid kay mas madelikado pagid kung atuto sila sa ilang lugar. Ginapanawagan ko da sa mga may maalwan nga tagipusoon kag palad nga buligan man nato ng aton nga 80 ka evacuees nga ari diri subong sa AJ Garcia Elementary School. Sa karon, kinahanglanon sa evacuees ang kalanon, tubig, mga habol kag patiman mga gamit pang bata agud makatibawas. Talalupang don nga mahinay man ang pagsulod sa donasyon sa pagpaiway sang COMELEC gagamiton sang mga politiko ang emerhensya para magkampanya. Upod, Kirill Casillo, Adrian Priatos, 1 Western Visayas.